Sa iban pang balita, ginselyuhan na ang entrance ng Apostolic Palace sa Vatican City kagabi, bespera sa Papal conclave para sa pagpili sa bagong nga Santo Papa sang simbahan katoliko nga magasugod subong nga adlaw. Sa selyado nga puwertahan, napagkit ang mga tinaga nga conclave kag 2025. Tinutuyo sini nga ipasiguro nga ma-isolate ang mga kardinal kag mapabilin nga sekreto ang pagbinotohay. Ang Papal conclave ang ipatigayon sa Sistine Chapel. 133 ka kardinal nga wala pa makalabot sa 80 anyos ang edad ang magapasakop. Sa aga, ang mga kardinal magaboto matapos sa magpamahaw sa Casa Santa Marta. Igasuksok sa mga ini ang ila full ceremonial attire. Sa hapon, ila sulito ng proseso para liwat nga magboto. Ini ang magapadayon tubtob mayara na sang kandidato nga makakuha sang 2/3 majority. Ila sa mga makabig front runners nga magabulos sa nagtaliwan nga si Pope Francis, ang Pilipino nga si Cardinal Luis Antonio Tagle subong man sanday Cardinal Pietro Parolin sang Italy kag Peter Turkson sang Ghana. Ang mapilian nga Santo Papa ang magapamuno sa 1.4 bilyon katumuluo sang simbahan katoliko.